Ang flash report ni Bombo Peter John Bayasca may nagluntad nga sunog sa may barangay Mansaya sa distrito sang Lapus sa direkta sa area. Si Bombo PJB sa report. Please come in. Bombo ni Lapos Norte, no? Lapos Norte ni ginalong parang karon sang sunog diri kada sige pagaway diri sa tapos sa Bureau of Fire. Diri sa may area sang natabuan siring dunog, sunog. So Lapos Norte ko naling kadara sa may area gid sang pantalan para sa Montenegro. So malapit rin sa gasoline station. Tabok niya. Pero may suludlon pa. Diri sa area. Pero may access road siya nga daw ka serving creek diri. Sa area. Kag amo isang nakahatag diri bulig, no? Nga una nakabasta diri mapumuluyon naton. Diri sa sining puluyan nga halos na upos kid ang tanan diri Bombodo ni. Sa nakitaan ta diri sa sining gidutaran sang sunog. Isa, dua, tatlo, apat. Try na po i-check na kung balapin nag-lapot ni sa kung pila ka mabalay ang ginaluntaran. Diri ka karon sa isa diri ka sunog daw na tala uling na haloson ang tanan ang wasak wasak, no? Nagwasak diri ang babaw sang parte sa top. Diri sa subong matinyo ang gina plastaran diri sa mga hose ang magtapos sa Bureau of Fire. So daw dako ang nabulig diri sa kanal nga mo gin apasya diri asang mapumuluyon naton antes diri makabot ang mga katapos ang Bureau of Fire kad nagamuli siya nagtigayon wa pasalamatan ta kay daway nakalaton diri sa mga made of light materials na mga puluyan malapit diri sa area gid sa Budburan Creek may partially born nga kita diri sa kilid diri sa sininga balay, diri sa karon kilala mo nito mga taga kabalay? Kilala mo? Ay di ka. So try nato diri baka pamangkot, no? Sa ilo kita diri sa may piyak kay subong ari subong makatapos ang Bureau of Fire. So patigayon diri sang pagpatay gihapon iya sang kalayo. Diri sa subong nga mga tinon. Pero naman dapat kabalakan kay na check ka na libot naton diri sa may tabok sa Budburan Creek Kabubudo ni. Control na. Control na diri, no? Kag wala sing kabalakan nga makalaton diri sa piyak sa isa daw ang isa ka balay nga malapit din so may distansya lang guro mga sobra sa isa ka metros ang distansya yun, no? Diri karo sa piyak ang balay nga sa piyak lagi sino men pero diri makaba dito mo sa yan pero hindi ko maglalay diri kasi sino balay ni so why kilalahay diri sa labanan nga mga tawo diri sa piyak diri sa nakita nato. So ang sitwasyon diri subong ang iban nga daw baris misal sa tungtong pa sa creek, no? Sa subong sa sitwasyon diri sa subong ang mga tinion. So daw puro ka na paron diri mabudoni sa ginmontaran niya sang sunog daw hindi sa maglubo-lubo sa mga 3,000 per square ang kabilugan. Pero ang tanan nga balay nagay-dikit-dikit tapos sa mga atop sa nabi may ara nga sinsya puro lunsay kawayan ang ukon paywod ang dingding niya kagang salog sini lunsay human ini sa kawayan amo na kung paano ko daw kadapig lang sa pagkataon diri sang kalayo diri sa subong nga mga tinion. So kasi mo malay day ini kay Lugnog. Kaya pinakabilog sunog ko kilala mo siya. Sinugnog? Ang photo nila nga alam no. Kay Lugnog pa sila. Lugnog ni balay. Ang kay Glenn kay Niwa na ta. Glenn Cabrera. Pero pila ka ang sa sunog ni nga to palini kabilugan pila da star. Ambot. Glenn ka board ko sila da. Oo. Aga board pero may ang kanpaliya dira mi star. Dira mi star. Glenn kag Lugnog. Mera kay Lugnog parcali. Certain Lugnog kag Mera kag certain Glenn. So i-consolidate nato karon. Diri concentration og gid ang kapratiyasan puluyan pero same time kun sila sa kabilugan diri ang nasulugan. So ito nato na isabisar diri kun ano ang ginahinan sini sang sining sunog diri iya sa karon. So ang sitwasyon diri ang makatapos sa Bureau of Fire kay naton kung mapping up na lang sila kay daw naman kita sa nakita nga kalayo aso na lang
ang nabilin diri Bombo Doni. Kaso no, ang nakitanta diri sa subong nga mga pinion. Ang pila ka balay to? Kilala mo hindi? Hindi gid. Awagid? Mga hindi sila kilalahay, no? So try nila diri makakita diri sa may iban sa consul order. Ang babay na ratio pang repo, duha ka rate diri anat siya yung ratio. Diri sa ni galing ka? Dira sa kanuban? Diri lang agin himos na nila ni. Imo ni balay to? Kasi mo na, so paliyan mo. Si Glenn? Ano pinito ni Glenn? Perpalapit kita ito daw na dati gano'n na makakular diri ang isang kalayo. So ang ibang diri nagpatigayon pa kay Glenn kag kay kay Joey. Pero kana kay application Sponsor ay Joey ba si Joey kay Miraya. Amo kani si Mira kani si Juwe. Amo nang kaya Mira si Joey. Amo na nasunog ka balay ang kay Juwe. Dara kita galing. Sponsor. Hindi ni Mira kan. Mira. Ayun amo na sa kay Glenn dayon di. Pero sa kita kada indog balay. Duwang na siya da. Galing kan tamo ni ka board da. Pero ang bot ninyo sila kabalay sila nasunog duha. Duwa. Ang kay Juwe sa Glenn. ang kay support ko yung kay ito tong labo. Duway man tuloy At la. sa tiyak to na lapot pinyo. Ari kay ikaw. Kiraw nung ito. Ramonito Kiraw. So Ramonito Kiraw sunog man niya. Parsya daw gamay no. Partial lang. So partial Ramonito Kiraw. So partial ang diri sa karon ilang kay Joey no. So Joey Mira kay sculptor. Pila tanan ka balay Bombo Pay? 3? So daw sa permiso naton dua ang totally tapos sa partially dua tingding lang diri ang ngayon mga kalaptap diri sa kalayo diri sa subong ang mga tinon Lapos Norte ang area Lapos Norte man ma'am Lapos Norte. amo ning Bumburan Bumburan Creek na niyo Bumburan Creek bila ka katabok sa diri sa tiyak so sa subong tayo nga tawo diri nag-saylo no diri sa diri kagi na pa siguro Manila nga ila sila makagamitan diri makagawa diri sa subong iyang matron so under control naman Bombo ni ang arson investigator naton so grahon na tulat lang diri para ma-check diri ang rason sa sunog kung anong rason sa kung short circuit o kung faulty electrical wiring ang rason man o kung may pagpabaya diri sa sininga puluyan diri sa karon. So wala dapat yung malak Andre ang mga pumuluyo naton kasi time ang mga kaiting ng mga lugar diri kay under control naman kalayo kasi iban ba na magtala pa dira particular sa trabaho. So control na kag na manage diri sa mga tapos ng Bureau of Fire ang sitwasyon diri sa kalayo diri sa buong matero. So untat na no ang pag ang patubod sa mga host nila diri sa subong iya nga matinion kagang iban diri nagpatigay lang sang pagpamatay pero sa kalabrin nga nagabaga diri sa karon diri Bombo ni. Sige. Mo diri. Sundugan karon nga pag-facilitate naton kag pag-plastar kun anong rason sa nadiri. So igatan ng balik lang naton Bombo ni. So direkta diri no sa area sa nga Barangay Lapos Norte sa may Ituman sa Lapos inigilaman sa Bombo PJB. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Peter John Bayaska sa gindulong sining report sa aton sining mga kabombo. By the way, sa karon sa iba naton sining mga news and public affairs program sa bantayan kay ang kongresista sang 3rd District sang Negros Oriental si Congressman Arnolfo Teves